sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa panagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, huling. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Yari kita mga kaaksyon sa aton sining pagpangalagad sa ikaduha ng adlaw sa bulan sang Tigkiriwi, bulan sang Agosto to'y 2021. Siling nila Tigkiriwi na ni kuno nga bulan mo ay puwerte basta Agosto do ga sa lergid no. Tiyempo muertos, mga kaaksyon. Sige, inopdanay kita, tubdob kita sa Tacnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal aton hibaloon karon dugay-dugay plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon dari sa palibot sang syudad, sang Bacolod kag probinsya or sa mga kabarangayan tagag kapurukan dari sa syudad sang Bacolod. Oks lang kamo sa sining mga inuras. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Samtang ang mga kaaksyon ta sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental pag updan kita nila karon dugay-dugay sa aton sining pagpangalagad. Kamustang mga kaaksyon ta sa mga banwa kag syudad ya oks lang. Sige-sige ang pagtublok sang vaccination sa mga bakuna sa mga kabanwahanan kag kasyudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental bisan pa
ang diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Sige lang, pabakuna gid kita para mana proteksyon sa aton sining kaugalingon mga kaaksyon. Samtang sa aton sining mga kaaksyon sa Negros Oriental, kamusta kamo iya mga kaaksyon namon dira sa sining mga inoras? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakipan nga ginapaabot ta ang mga kaaksyon ta sa bugos nga riyon size, no? Mag-inop na kita mga kaaksyon diri sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan sa mga probinsya sa riyon size. Kamusta kamo kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto, no? Nagumpisa nang aton sining anniversary sa Aksyon Radyo Bacolod sa ARB mga kaaksyon. Karon dugay-dugay madro kita sang winner naton para sa 500 pesos cash mga kaaksyon. Sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Officially na nag-start na subong adlaw mga kaaksyon ng aton sininga sa anniversary sang ARB mga kaaksyon, no? Sa Aksyon Radyo Bacolod. Karon dugay-dugaya, tilawan tani nga mag-abot diri ho kung sinong mapalaron. Stay tuned lang diri sa aton sining pangalagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa kinanda na ko ang inyo sinikaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong magapangalagad na sa inyo sa sining udto mga kaaksyon. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial? Manginkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa pagbakuna sang kapin 70 o 700 ka mga persona sa Negros Residences subong adlaw temporaryo nga ginpauntat ang pagbakuna. Ay nga aman nga nag-untat ang bakuna dira sa Negros Residences subong aga. Ato ni Baloona Uya Bakson Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar, payroll sang mga summer jobbers diri sa syudad sang Bacolod ginaproseso na payout sa city paid posible subong okon sa masunod nga simana. Sa balita sa Bacolod City Police Office naman nga balita, minor de edad nga natiruhan kag napatay kagabi sa Barangay 35 ginaligar masupog nga kawatan nga naga-operate sa syudad sang Bacolod suno sa mga kapulisan. Sa nukpong balita, gabalita ni Aksyon Brian Morden, ini may kangtanan sa motorsiklo kag tricycle nagsalpo kanay sa banwa sang Pontevedra, bana patay asawa Pilason. Kag sa banwa naman sang Manaplaho, anay gwardya ginbuno, patay suspect at large sa gihapon. Kag manugbaligya tinapay sa banwa sang Isabela buno man kag Pilason. Sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, mga nabakunahan nga PDL sa duha ka jail facility diri sa syudad sang Bacolod yara na sa 99%. Samtang balita naman sa kay Aksyon Artayhopon sa SART, kakulang sang koordinasyon nagresulta sa konflikto
nga regulasyon sang Philippine Coast Guard sa pagbiyahe sa mga fast crop gikan sa Iloilo. Samtang sa aton sinin nagpangunaman nga mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Akson Roger Gotib, miyembro sang HPG nga nagapangatubang sang kaso nga rape na proseso na nga magkapiyansa subong nga adlaw. Kag maki-update ta karon kay Akson Roger Gotib si City Health Officer Dr. Victoria Ibanez, no? Nagpangayo pasensya kuno sa mga nagpila apang wala malabutan sang bakuna sang Johnson & Johnson. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, karon lang dugay-dugay, mahina ang kalaban sa mga detalye siya. Karon lang dugay-dugay, mga kaaksyon, pag-pusing na, kag-i-plaster ng inyo sining nga mga monitoring set, ang inyo mga radio, kag ang cellphone ninyo i-plaster na kay tirahon ta dugay-dugay ang mga balita diri sa inyo sining palatuntunan. Sa mga kaaksyon ta dira, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page ang Aksyon Radio Bacolod plus ang pag-like kag pag-share man sa aton sining program by Aksyon Radio Balita Banat Bulig. Kag sa mga kaaksyon ta dira sa website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta by Aksyon Radio Bacolod, terahon tay na dugay-dugay ang inyo sininga mga mensahe. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang kay ari ng resulta ho sang unang draw sa sining adlaw mga kaaksyon sang Small Town Lottery o kon STL sa sining adlaw Agosto, Lunes mga kaaksyon, yari ang resulta. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery o kon STL o nga draw 26 kag 13, liwat 26 kag 13. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang Ayos, sige pang tamyawon ta na yanay ho. Ang makaya lang naton mga kaaksyon, no? Sige, daligid lang ha kay para matamyaw naton. Hindi ko ni kaya niyo. Dali lang ha kay matingwa kita nga palayag kag makatamyaw sa inyo sa sining adlaw, no? Daligid lang ha. Kay ma-open kita, no? Sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining udto happy panyaga, no? Sa panyaga na gurong halos kalabanan nga mga kaaksyon ta, no? Tilawan ta di abi sa piyak ta nga kumo kon ma-open tabi ang mga greetings, no? Kay hindi ko ka-open sa piyak ko nga linya man, no? Dali lang ha. May lang nga pamati sa inyo da. Sa mga kaaksyon ta nga monitor sa sining udto, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Hindi gidya open niya. Nanong natabo ni? Hindi ko ka-open siniman. Anong natabo sa imo man? What happened? Digid ma-open? Dali lang ha. Kay dire kita bisa piyak tang linya ho kung maka-open ta ding.
Hindi gid maka-open, no? Bisan na, ano. Ay, sus. So, dali lang, ha? Dali lang sa mga ka-aksyon ta. Dali gid lang, no? Kay matilaw ta diyan ay open, no? Wasi diri sa cellphone tabla tigayon ta. Sige. Okay. Dali gid lang, ha? Ariya. May lang nga pamati dira sa kay hindi man ni amuni. Kuan man ni gyapon gali. Hindi ko makitang mga nag-likes diri kag nag-share sa aton sining programa, di ba? May lang nga pamati kay Melchorita Ferrer, kay Dennis Richard Tiboroma, Christine Minies Villalobos, Susette Alunan, Rochelle Folencio Susana, kag Gian Reciso, kay Erwin Dicatoria Gonzales, and Vanessa M. Mayo, kag Ko Sevilleno Lin. May lang nga pamati, no? Richel Bonilla, kay Dundin Cabo, Jailed Ngab Buencotillo Talipan, no? Kay De La Cruz Villaflor May, kay Igogma Ilob Ilabs, no? Pinang suli-suli yatanan. Alex Montesa, Noel Amar, Arnel Pod Desamparado, Vico Pilarca, Vico Acralip, Fuego, may lang nga pamati Fuego, no? Kay Rich Bob, kay Gabgab, Honey Garcesa, may lang nga pamati Honey Garcesa, sa kay Fernie Espanyola, kay Gian Lopez, Ginny Ann Lopez, kay Donna Nabarte Macario, kay Inday Blaza, Mr. Milili Uligo, Jima Taguan, kay Ana Sinoro, Nemesia Roques, George Gargasiran, kay Michelle Sayo Gimiroy, Lorenzo Loreno, may lang nga pamati sa Concepcion Talisaya, Sir Lorenzo Loreno, sa kay Benitez Cañete Madjo, thank you so much, gid. Norbars Peds, no? Norbars Peds, Edward Totika, may lang nga pamati Edward Totika, kay Idilaos, Arnifil Ormando, Gigoval, kay Jonah Polientes, kay Lex Tak, kay Rodolph Aquino, Eleanor Regby Agravante, kay Jocelyn Ayen Hinson, JVL Ontayaw, kay Ronnie T. Mananghaya, Madeline Gulahir Parino, GC Tugaf, and Tomas Bronyola, Susan Atres, Nikki Palabrica Arellano, Susan Gonzales, Sparrow Scrapyard, no? Sparrow Scrapyard, kag Joabel Vargas Velio, kag Gritzin de la Cruz. May lang pamati sa inyo mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Ayos, may lang monitor sa inyo dra nga nagpamati sa sining udto diri sa aton sining palatuntunan, no? Kay Vanessa M. Mayo, ga-monitor na siya, Mr. Milili Oligo, and Noel Amar, no? May lang pamati. Okay, sa kay Alex Monteza, ara naman siya. Si Gerald Ngab Buencotillo Talipan, may lang pamati, and okay, si Melchorita Ferrer, may lang monitor, no? Thank you so much, Melchorita Ferrer, no? And Lorenzo Lorino, may lang pamati, especially sa iya sining asawa kag family Loreno. Si Yuli Lorino, kalipatan mo si raw. Why man? Lorenzo Lorino, no? Kag kay Yuli Lorino, no? May lang pamati sa inyo tanan-tanan. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Aksyon Balita Banat Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:59 na nga aton oras diri sa aton sining pangalagad. Siging iban sini nagachibog na, nagatimo-timo na sang palanyagahon sa sining odto, no? Pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwede gid mga kaaksyon, no? Kay kinanglan lang mag DTX 500 capsule kita matag adlaw, no? Loaded din isang superior antioxidants mo nga nagaprotekta sa mga skin cells batok sa pagkaguba sang free radicals nga ginpalala sang pollution, UV ray. Ari pagido, ang may edad din. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:01 na nga aton oras mga kaaksyon, no? Sa iluhan ta dugay-dugay ang mga balita nga natipon sa aton sini nga mga aksyon reporters mga kaaksyon, no? Pero sa mga kaaksyon ta dira bla sa may Barangay Santa Teresa sa Banwasang Manapla, kung nakahisayod kamo sang whereabouts sining duwa ka mga suspect ining mag-utod bla nga ining Kastilyanong mag-utod nga nagbuno ini sa isa ka residente kag tikaluoy maning klase ka mayho si Nathaniel Cabahog ang biktima nila sini. Palihog ta i-report sa pinakamalapit nga police station kung may ideya kamo parte sa sining whereabouts sining mag-utod nga kung sa din amo ang nagbuno sa sining biktima mga kaaksyon, no? Daway gini ka namo nga ginbuno ini sang mga suspect nga ini, no? Amo na mga kaaksyon kay
Ay ho, kabudlay gid nga sitwasyon. Sige, pakarunan ta na dugay-dugay sa aton sining nga pangalaga dining anay gwardiya man dira sa banwasang Manapla nga gin buno ini sang mag-utod gin pulihan nila. Why gini ka namo daw ay ho daw kaluluoy lang kay Nathaniel Cabahog. I-report ninyo kung mayara kamo sang ideya sa sining suspect nga nagbuno mga kaaksyon ha. Kay ti bisan pa nga ang pamilya ga paninguha nga malabot ining mag-utod nga ini nga ginpapulihan nila yang buno sus Mario ni sigarapon nano man ang sitwasyon sini. Pero pagkaroon tayo na mga kaaksyon diri kitanay sa balita ni Akson Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa mga nabakunahan nga PDL sa duwa ka mga jail facility diri sa siyudad sang Bacolod yara na sa 99%. Ba 1% na lang ha. Hibaloon tabing report ni Akson Alvin Graba. Yaring balita sa patrol, Akson Alvin. Rex, kung COVID-19 ang paghahambalan kalipay diri ni BJMP Regional Office 6 spokesperson Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhilio nga wala na o kung naka-recover na ang mga jail o kung mga PDL nga nagpositibo sa COVID-19 kag karon ara na sa tagsa nila ka mga jail of origin sa karon aksyon na Rex. Pero on the part sa jail personnel isa na gid lamang ang nagapabilin sa karon sa quarantine facility matapos nagpositibo tinalikdan nga semana. But as to sa bakuna naman ang aton sining mga paghahambalan dito sa sa duha ka mga bilangguan naton diri sa siyudad sa Bacolod halos 99% na gid no sa mga PDL Action Rex ang nabakunahan na ini ang pahayag ni Attorney Jairus Duhilio. Buting ganun, halos tali tapos na ang pagpabakuna. Halos tanan-tanan galini, tapos na galini? Oo, diri sa Metro Bacolod District Jail sa Takuling Action Rex, 99% naman. Kung dara naman sa Metro Bacolod District Jail Annex, may handuman ng male and female facility dorm na halos 99% tagid lang nagidman ang natapos na aksyon na Rex. Buting ganon, may isa pagka-porsyento na gamit diri aksyon na Rex. Di gamay na lang ni Akson Alvin mo? Yes sir, oo, gamay na lang, halos isa ka porsyento jutay nagidman. Actually gamit nila AstraZeneca aksyon na Rex, no? Muni ang gamit and of course lubos diri nga ginapasalamatan ni Chief Inspector Duhilio ang lokal nga pamunuan sa siyudad sa Bacolod ni matapos nga gin-sponsoran gid no sa mga sangga LGU sa Bacolod ang mga mapapakunahan ining mga jail o kon mga PDL action na Rex and ginpamangkot man kagina kung ining si Ipugon nga ulihi kamusta na ang sitwasyon sinusaya pabilin sa gihapon sa Negros Occidental Isolation Facility pero negative ni siya action na Rex COVID. That is why after nga nagwa ang resulta sang swab test and sa karon suro sa iya kung paghambala naman sa mga personnel naman nga nabakunahan out of masubra 600 ka mga jail personnel sa bugos nga Western Visayas 48% na ang nakakompleto sa ila sini nga second dose. So 34% naman ang naka-first dose pero ongoing pa ang paghatag bakuna para naman sa mga jail personnel. Now, hindi lang diri sa siyudad sa Bacolod ang halos nakakompleto na action Rex sa iya. Ang banwasang binalbagan o kung binalbagan BJMP may ara sila action Rex nga 16 ka mga PDL halos na ang ila sining halos kompleto na yung binalbagan. Halos kompleto na. Pero ano pag ang iban nga mga jail diri Akson Alvin nga daw ma-consider naton complete naman nga nabakunahan? Amo pa lang for ang
binalbagan kay 16 gid lamang pero naka first dose na Action Rex ang iya sang Talisay BJMP personnel. Happy good. Pagkasubong man ang ila sini nga PDL naka first dose naman 58 ka mga PDL naka first dose so ginahulat na lamang nila nga matapos ining second dose pero the rest of that ang iban Action Rex nga mga BJMP o kun mga jail BJMP sa Western o sa Negros Occidental wala pa pero nagalaom Action Rex si Dohelyo nga sa madali nga panahon na mahatagan sang sining nga bakuna ang mga langgo ara karon sa tagsa ka mga city jail kag Subong Man Municipal Jail. Ari Action Rex ang pahayag ni Chief Inspector Jairus Anthony Dohelyo. Sa personnel naton, may isa kita sa Negros, may anom kita diri sa Panay area, active diri ang atong mga personnel. Diri sa Negros Occidental, ang isa ka personal, naka-quarantine na lang siya sa karon sir. Oh, yes, nasa quarantine man. Kumusta ang bakuna sa mga personal staff for PDL? So sa aton nga vaccination, may ara kitang 48% na sa aton nga personnel na complete na ang second dose. And then sa naka-first dose, mga 34%, 400 plus. Sa aton nga PDL, ang Bacolod City, lagit naton almost 99% nga fully vaccinated ang aton nga PDL. Ang aton nga Metro Bacolod District Jail Male Dorm sa Takuli, almost 99%. Amo man sa female dorm sa annex naton sa Amdumanan. And then ang aton nga Binalbagan, may ara kita nga 16 fully vaccinated naman. And then sa Talisay, may 58 kita nga naka-first dose na. So far, amo lang ng aton nga PDL nga naka-undergo sang vaccination. Pero so far as I know, ang aton nga Bacolod o AstraZeneca, sa akon lang pagkahibalo. Diri Syudad Bacolod, kinsponsoran kit siya sir sa local government sir? Yes, we are thankful sa aton nga LGU no, sa Bacolod City. Amo man sa Binalbagan kag Talisay, mula na so far ang LGU na nakabaksinate sa aton nga mga PDL. So far ongoing man no, ang aton nga iba nga LGUs naka-program naman na siguro sa ilang vaccination schedules, waiting for the right time siguro para sa ilang turn sa aton nga PDL for vaccination. So Rex ang kabayan gid lamang sa pahayag ni Jail Chief Inspector Jairus Anthony Dohelyo. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Guraba, balita gikan sa patrol. Kadtuan ta dayon ang balita ni Aksyon Art Tayhopon sa special assignments. Sini may kang tanan sa kakulang sang koordinasyon nagresulta sa konfliktong regulasyon sang Philippine Coast Guard sa pagbiyahe sa mga fast craft gikan sa Iloilo. No? Yaring kauna sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Sa detalye sining balita, Aksyon Art. Action Rex, kainas nga gamit din na konflikto, especially sa pagbiyahe sa fast craft from Iloilo going to Bacolod. Bago niya tinayara sang ginpagwa during executive order ang mayor nga ang taga Iloilo to Coast Guard, why man giliyon ma-inform. Amo na problema na tikay na o ay mapatuman ang pila ka mga guidelines sa gin-set sa Bacolod, which iya sa kay Sir Frank Carbon. Sila nga nagtigwagi ko makontak man ang pamuluan dari sa Coast Guard sa Bacolod. Pagi kay Sir Librilla nga ma-patch up. Ini kay may mga hindi pag-inform sa ila advance ito sa Iloilo man o why gila mapabalo ang iyo gaging papanaog ni Mayor Bing. Na although natin sa karoon sa Max Limited gihapon, in fact, isa malaga unit sa fast craft o nagabiyahe para sa Wisam. Sila nga dugalan pagid subong sa mga regulation, di ka na-expect nila ka may action Rex ang outcome no, ang sa mga nagabiyahe. Now, ang normal din katabo-subong sila nga pag-abot rin sa Bacolod, kapin pagid at mga way sa mapresentar na RT-PCR test, kaina sa gaginhimo, ginkwaan, ini sila sa swab test, kaya
may ara sa mga personnel nga taga City Hall mismo o kung nasa EOC nga nagabantay gitri ang natabo swab and go sila. Nang gala sa mga sunday sila bantayan diri sa Frank Carbon kay may latest kaya actually na sugilano na itong bagulang ang tagpamuno sa LTFRB nag-meeting sa Iloilo to kay siling ni Sir Osmeña may hard lockdown nimo ang basing Iloilo. Tikibot naman sa Fragi may bago naman na mga update dito sa bahin sa Iloilo. Pero arga matiyan natin siya sa sitwasyon kay Nasaga after di patungan ni bago nga iyo sa alkalde. Ining Lunes, pagsugod, ordination sang duwa ka Coast Guard, Iloilo kag Bacolod. Iluway sila coordination. Kay diri sa Bacolod, si Mayor Pilla nagbutang sa iya sang nga mag-conduct diya sang test. Hindi magastusan ang tao. No? Kag ikatatlo, sigurado pa siya nga ang test is hindi fake. Kabalo ka man, damo fake subong dito sa Boracay. Damo fake nga lang ng test results ka. Oo, si Name, si subong, dina-arrange ko sa duwa ka Coast Guard, sa bread ko, kag dito Coast Guard sa Iloilo, Pier sa Lapos, na i-allow nila pasulod diri ang mga workers, estudyante, no? Sa Bacolod, kay si Mayor Bingdri siya the test na allow niya. Maraming salamat sa prayag ni Sir Frank Carbon, but sinila unto, samtang na interview kita kay Director Osmeña, ginsingit niya nga nag-meeting to sila sa Iloilo, basi makonfirm karon kung may hard lockdown, siling ni Sir Osmeña, ang Iloilo, basi kung mag-contact yun, temporaryo sa ila sini na biyahe sa transportasyon na sumex, kung matabo yung madini. Kung magamo sina, diri sa aton, mapiktuhan man ta kung mag-hard lockdown to sila Gani, ariyo konfirmasyon kasi mag-confirm na karon sa regional na tandem mo sa Iloilo. Pero ariyo ang confirmation ni Director Osmeña sa LT5 sa aton siya suguranon sa Digid Langaga. Okay, mag-hard lockdown ng Iloilo City, boss eh. So, basic mag-contact ko sa transportation na lang. Ang mga action Lex, ang bali Director Osmeña kay na sa nasulalo na ito na may pila kita ka makonsern naging follow-up sa iya kag amo na ang naging sugpon na karon gidlang udto dito nga development sa Iloilo. Ang ka-aksyon nyo, aksyonar tayo hupo na sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Art tayo hopon balita gikan sa special assignments. Bao kabudlay gid kung madayon to sa Iloilo. Hindi ta makatabok anay do good for 1 week tong proposal mo. From today hasta sa Sabado, no? Ato lang nahibaloon karon dugay-dugay kung makahatag ang ato sining taya broadcast sang ginatawag nga hard lockdown. Umpisa buwas ko no, August 3 tub August 8 siling ni Aksyon Mario Ilonggo. Ay puwerte no. Proposal pa malang ini pero ti daw masugod gid siya buwas no. Ato lang nahibaloon karon dugay-dugay sa aton sining tandem broadcast no. Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon ang habon nga pampakinis pampaputi sang aton nga standby kay sining mga tinion mangin kaupod ta si anay congressman, anay senador kag karon congressman no sang Antique mga kaaksyon si
former Senator Loren Ligarda. Mangin kaupod ta siya upod ng DZRH sa Manila sa aton sining interviews mga kaaksyon. Nagpapagising ng mga impormasyon. Magandang umaga, Pilipinas! Magandang umaga kay Senator Loren Legarda. Sen, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga sa iyo, Angelo, at sa DZRH tumong Pilipinas. Mayat nga aga kaninyong katanan. Sen. Mayong buntag. At sa buong Pilipinas, iba't ibang lengguwahe. Hindi ko nasasabihin. Pero teka, narinig ko yung sinabi mo. Inabutan mo? Inabutan mo ba to? Anong taon ba yon? Tang-tarang-tang. Hindi ko nga inabutan na ito kaya gusto kong malaman kung inabutan nyo. Ay, tatanong ko nga sila kung ano kasi ang pero parang narinig ko yun sa mama ko Pero ay, sa totoo naman, ang naabutan ko naman sa inyo ay siyempre si Mang Jo. Si Mang Jo na. At siyempre naabutan ko sa inyo, nag-guest pa ako noon kay sa Delhi, di ba? Hindi ko na rin inabot si Chedeli. Di ba, nagkaroon ba si Chedeli ng radio program? Lahat nagpo-protesta rito. Pero batan mo kay Malu. Oo. Baka hindi si Chedeli. Hindi si Chedeli. Si Chedeli nga, oo. Sila. Anyway, Sen. Sana pala na-take ko yun. Ganun ba? Oo. Anyway, teka muna, Sen. Oo, matindi yung problema natin sa Delta variant. Mag-lockdown na naman tayo. Ito nga August 6 to 20, alam naman announce na yan, no? Pero ito'y kailangan gawin para makapagbigay ang ating gobyerno sa medical frontliners ng oras para makapaghanda sa posibleng surge at para maiwasan yung biglang pagtaas nga ng mga kaso dahil sa Delta variant. Alam naman natin itong Delta variant ay mas maigting, matapang, mabilis kaysa nung unang Alpha variant. Sabi nga nila nung April, ang surge ng mga kaso na sanhi ng Alpha at Beta variant ay nagdulot ng meron silang minimeasure na positivity rate na 24%. At ngayon may Delta sa bansa, inaasahan na baka tumaas yung positivity rate sa 60% na sobrang nakakahawa. Ayon po sa WHO, kailangan magkaroon ng less than 5% na positivity rate para masabing under control ang pagkalat. Kung sa Delta, ang projection kung hindi masugpo ay 60. Sobra po yun. Kaya ito po'y kailangan gawin, intindihin natin, paghandaan natin at sumunod po tayo dahil kailangan ng panahon ng gobyerno, medical frontliners at paigtingin ng mga lokal na pamahalaan yung prevent, detect, treat, integrate ng mga strategiya para maihanda ang ating healthcare system at mga health unit sa posibleng pagtaas ng kaso. Okay. Sen. Gaya ng sinabi ko noon, ay gamitin natin ang ating DOLE Tupad Cash for Work na may pondo naman sa ating gobyerno dahil napondohan po natin yan para sa contact tracers ngayong 2 linggo na nasa bahay ang tao para kumikita ang mga Pilipino sa NCR at may pinag-aabalahan at makakatulong pa sa contact tracing. Yan, ulitin ko, sinabi ko na po yan ilang buwan na. Gamitin po nila. Nabasa ko, naghahanap para ang BBM ng pondo. Ayan po, nasa ilalim po ng inyong mga mata ang pondo na ginawa po sa ilalim ng ating national budget, ang DOLE Pangkabuhayan or DOLE Cash for Work Tupad. Okay. Malaki po ang linagay dyan, bilyon-bilyon. Gamitin po sa mga napatwersang sa bahay lang para po sila'y magkatrabaho at maging contact tracers po. Yan ang aking full suggestion. Hindi ba dito nanggaling yung unang pondong ginamit na ng DOLE para sa contact tracing sa NCR? Yes, suggestion ko nga yan matagal, mga 3 to 6 months ago. At ginawa nila noon, nagkaroon sila ng MOA, ay maaari din gawin ng muli. Meron pa? Pa namang pondo yan. May pondo pa? Yes.
Okay. In fact, pagkatapos ng ating maikling pag-uusap ngayon, mamayang mga alas 9, mag-phone call ako sa Mandaluyong. Kung na nagbibigay ako ng dole tupad in coordination with the local government unit at ng Department of Labor and Employment. Ayan. Pag na ako'y kongresuma ng Antique, siyempre tumutulong sa mga LGUs na humingi ng tulong, nakikipag-ugnayan ako sa dole at meron tayong paglunsad ng dole tupad sa Mandaluyong. Okay. So, 1 linggo naman sa Quezon City, namimili ang dole ng mga beneficiaryo na displaced workers, yung mga nawalan ng trabaho, kung yung talagang walang trabaho. Imbis na gawin po natin sa labas itong nagwawalis ng kanal, gawin po natin contact tracers sa loob ng bahay. Okay. Sen, pero ano kayo, satisfied kayo? Ito kasing problema ng Delta variant, ni-raise na ito, ano pa lang ano ba ngayon, August? Mga bandang early June pa lang ito. Sinasabi na natin matindi ang problema ng Thailand, ng Malaysia, ng Indonesia, ng India sa Delta variant. Kumalat na nga, ayoko na pumanisi. Okay. At saka, mahirap sugpuin kung paano pumasok. May pumapasok po sa ating bansa. Alam po natin, hindi naman po ito likas sa Pilipinas. Talagang nakapasok mula sa abroad. Sino po ay dala? Paano tayo maninisi? Nandiyan na po. Diba? Okay. Sa amin nga sa Antique, hindi naman nag-abroad yung nagka-Delta. Pero nagka-Delta sila. Ibig sabihin, local transmission. Nanggaling sa taong galing sa abroad, nagpunta sa probinsya ko, at nanghawa. At ang rate ng paghahawa ito ay napakalakas. Kaya importante na lang, ay i-close muna ang borders at kung anong nasa loob natin ay yan nga, sa ating pag-lockdown, masugpo natin para to prevent yung sobrang local transmission. Okay. Sen, maraming salamat and sana bilisan nga din ng DOLE yung release ng pondo para doon sa tupad, Kasi kinakailangan talaga ng LGU ng Metro Manila ng mga dagdag na contact tracer. Pakikulit na rin. Yung ating mga bakuna ay paigtingin natin kasi 110 million na tayo, di ba? Meron pa ba tayong 10%? Hindi pa naaagapan ng 10% Kaya nananawagan po ako yung mga sinasabi nating may 20 million Pfizer, may 25 million Moderna, at ilan pa ay nasaan po, sana bilis-bilisan po kung meron tayong control sa ating pag-order na ito. Importante talaga na bakuna lang ang makakapag-sanhi, yan ang sanhi, solusyon ng ating problemang ito. At yung mga bakuna na kaya labanan ang bagong Delta na ito. Okay. Importante po yun. So, ayan po, mga abiso po natin. Sumunod po tayo. Pangalawa po, para may pera ang tao, magdole tupad, nandyan po ang pondo, sigurado po ako. At pangatlo po, ay bilisan ang pagbabakuna at i-upload na po natin yung online dashboard. Yung makikita po natin, ano ba, ang NCR, ano mga syudad na meron, ano yung rollout, ilan ang darating na bakuna, ilan na bakunahan ng first job. Ayan. Di ba dapat yung ganyang informasyon para tayo'y medyo makampate? Ayan. Mas updated. Kong, maraming salamat po, ha? Thank you, Sen. Thank you. Magandang umaga at keep safe everybody and Angelo, yes. Mag-ingat po kayo. Salamat po. Maraming salamat. Magandang umaga po. Si Deputy Speaker Loren Legarda at ulitin lamang ho natin, ha? May paparating din ho mamaya na, ano ba yun? Ano yung paparating mamaya na Moderna? Ayun. Ito yung donasyon ng US dito ho sa Pilipinas. Bukas pala, bukas. Bukas yung darating na shipment ng Moderna vaccine. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid sa aton sining mother station ang DZRH supod kay former senator kag representing subong Congressman Loren Legarda sang Antique mga kaaksyon, Sige kadtuan tanay dugang nga mga balita si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center
payroll sang mga summer jobber sa Bacolod ginaproseso na. Payout sa city paid posible subong o kon sa masunod nga simana. Yaring kaundan sang report ni Action Dale Salazar. Action Dale. O din siya? O why pa si Dale? Katuan tanay si Action na Marlon Hinovia kay ginakwanta lang ning chimpo tao, ginapanguna ta lang ni. Action Dale? Action Rex, kada mo sa mga pamangkot yung mga summer jobber kung when maabot ang ilang siling sweldo kung payroll, matapos ang pulo kadlaw nga pagtrabaho para sa mga city paid nga may arasan nga masobra 1,500 ka mga summer jobbers diri sa may Bacolod City. So ang sabat diri ni Peso Bacolod Head Maria Rebecca Balikas gina-process sa Connection Rex dining payroll para sa 1,536 ka mga city paid summer jobbers nga makabaton Action Rex ang 5,250 last July 16 kang nagtakop ang ilang siling nga trabaho Action Rex. Samtang ang mga dolly paid naman nga makabaton sang at least 15,000 for 30 days nga pagtrabaho nga nagtakop nagligad nga July 30, 2021. Pero kay Balikas, para sa mga city paid, it's either subong nga semana or next week mabato na nila ang ilang siling nga sweldo Action Rex in subong nag-proseso na ang Syudad Action Rex kagyara na sa cashier ining mga dokumento nga nagakinanglanon na para ma-release ining sweldo sa mga estudyante Action Rex. Ang tinutuloy sa nga programa mabuligan ang mga pamatanan na Action Rex sa tuyuman nga ang ilang siling sweldo ng purpose is para sa ilang siling enrollment o kon school related nga mga balahiran. Aring palayag di ka sa Bacolod Head Maria Balikas. Sa atong city paid basi masulduhan na ni sila this week or next week. Depende naman na sa cashier kung saan nila withdrawan since nga kadamo sa ila. So I don't know kung staggered nila or what. Why pa kami tasok sa cashier. Okay. Meaning wala pa may naka-receive for city paid nga summer jobbers? Wala pa. And tapos naman subong ang atong doli. So umamerma naman ko para sa doli nga payroll para kakalakat naman ang doli nga okay na tanan. Ang payroll na yan kalakat na gidya. I don't know lang kung nakalabot na sa cashier. Tapos kung ara sa cashier sila nag-decide mo kung schedule. Bala kay siyempre kung sa kadamuon ang city paid is 10 days. Ang doli, kaya base ginaiya sa national nga memorandum, ipapanaog sa doli is 30 days. Action Rex na patihan na si Peso Bacolod Head Balikas sa sayon pang payout, nagapanawagan kayo nagapangabay in advance sa mga summer jobber nga sunod sa gihapon ang stricto nga minimum health protocol sa pagkuha sang ila sini nga mga sweldo sa Bacolod Government Center. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita ng sa-action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, sa iluwanta si Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Maros ako sa Koman sa Gyapon ang aton sining Kapitolyo. Pagbakuna sa kapin 700 ka mga persona sa Negros residences. Subong nga adlaw ho, temporaryo nga ginpauntat anay. Nanong rason? Yaring kaundan sang balita ni Action Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Mar. Action Rex, medyo hoy-hoy ang pako sang ginatos ka mga persona kung dali naka-schedule sa pagpapakuna first dose ng AstraZeneca vaccines dari sa Negros Residences sa may dalan sa Katuslaw, sunod sa nga Bacolod. Matapos nga siguro mga kapin 30 lang ang nakasulod bangod mula ng kadamuon sang available nga AstraZeneca vaccines. 30? Mga supra 30 lang sila. Kay way Action Rex matukiban ka matalo pang danbla nga naggasala gali ang duway nagsalan to Action Rex ang figures. Way nagsalan to ang record nga angot sa siring kadamon sa AstraZeneca na base ang gitalana dari sa Negros Residences base na deliver sa mga LGUs.
nagkarumdum ka nga mayara sa AstraZeneca nga nag-abot dali sa Negros Occidental nga intended kung tani sa A4 na, no? Sa essential workers, amo to palang AstraZeneca ginbakal sa probinsya kay why to action rex ang ginatawag nga prioritization, no? Makatagos to ang provincial government kung diin nga priority group pwede nila ibakuna but hindi to yung donasyon sa gobyerno nasyonal. O galing, posible ang natabo to kung taning nga bakuna base na deliver na lakip sa mga gin-deliver sa mga banwa kag syudad action rex amo ning kibot na lamang nga subong nga aga way na sang available nga bakuna nga kung tani iturok sa sining nakaschedule kung tani 700 mo subong lamang na nga adlaw first dose sang AstraZeneca action rex ay ara sang nalakip yapon sa A3 frontliners mayara Axorex A2 senior citizen mayara sang A4 kay na temprano pa isip-isip nato Axonrex dere sa may sagwa sa Negros Residences mga boles mga 200 man siguro ang nakalinya nga daan kay hasta tong linya sa motorpol bla dira nagausoy sa sagwa sang entrance sang Negros Residences ang katapusan sang linya hasta rato sa may motorpool papalo na lang si Provincial Health Officer Dr. Ernal Tubimbang nagayo siya sa gwardya nga i-announce sa mga nagalinya nga hindi anay madayon ang schedule sang vaccination nila subong angod sang nagluntad nga problema. Pero pagpasiguro nito may Action Rex, madayon ini. Ang pitsa lang ang i-announce sa sunod nga adlaw. Panlaban ang balya tumimbang, it's either Thursday o kon Friday, no? Mga umpisa sa Webes o kon Pasaka nga mga adlaw. Ay sa Buwas, Martes, kag sa Miyerkules, may ara sa nakaschedule nga separate Action Rex nga second dose na. Ang luyag ito mimbang, ang aming matawhay kag hindi niliwat masulit, ining pagpabalik sa 700 ka nakaschedule first dose AstraZeneca, dapat ang schedule sa adlaw, amo lang gid na sila. Ay sila sang kadungan nga second dose Pfizer, second dose Sinovac, second dose AstraZeneca, kundi sila gid lamang. Yari ang palayag ni Dr. Ernal Tumimbang. Temporary man na siya backlog sa vaccination program. Kaya tungod nga ang ginatanaw namon anay ang numbers ng vaccines nga hara sa amon, kaya daw hindi kami magtali with regards sa numbers bala. Kung amo na kadamo basi balaga papila kami kagway kami yatag. So kinahanglan i-revisit namon ang numbers of vaccine nga remaining sa amon kag sa amon nga list. Not for anything else. Madayon na siya sa matter of inconvenience lang sa aton nga time subong. But definitely within a week dayon na siya namon. Kaya nasa residences, Dok, ang reaction or question sa mga tao dito sa Guagla. Sila kung tingala sila nga sa sulod yan nga. Sige. Hindi, naunahan lang to. Naunahan lang to. But the rest, pag siling ko untat-untatanay na, amo na nga may nakasulod ya. But definitely, kung ubuson mo to, lawig na mo, arat na sa butolpol. So that means nga, kung pahulaton mo siya dugay, nga hindi imuhan sila pagbakunahan, luoy man, the earliest possible time, kung hindi ka babakuna, hindi na pagpulat ang tao. Pabalikon mo na lang kung okay na. Astra nitan, Astra. Astra. First dose. First dose tara. First dose nito na. Hindi ka mudlay maghulat bala sa amo na. Pilang figures, mga estimate pila. Mga 700. Di na amo na nga di na gamay ang numero. Di kun pagualon mo na sa sagwa kagway ka to ga bakuna. May nauna na gid man, no? But nakita na mo, dali lang anay kay daw figures tab dali mo. So, mas mayak surex nga hambal dito imbang temprano pagkaina i-advise nga magbiya na lang anay ay manti hold mo ang schedule. Kung makita sa mga luyag mga bakuna nga nagalaba pa ng linya, malinya masasaulihin ito kay para sa pinsarya nga mariyon bakuna po. Kung subong nga magkadto sila da, way na sa naglinya ka tao da, kadtuan na lang sila Action Rex nga gora sa kagi-advisean, hambalan,
temporaryo na ginpuntat anay ang schedule sa ila sa nga pagbakuna. So laton adlaw sang Webes, Biyernes kung papasaka pagid. Basta subong si na madayon ining pagbakuna sa naka-schedule nga 700 vaccines. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang ha kay magabot na diyan na isang aton sining mapalaron nga tagdaog sa aton sining SAP anniversary sa ARB sa Akson Radyo Bacolod. Sulit ang papremyo sa Akson Radyo Bacolod. 500 pesos mga kaksyon. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Ayos. Sige, tawagan tani ang mapalaron nga na drone naton subong adlaw mga kaaksyon. Arana ginadayala na ni Aksyon na GM ang cellphone sini. No? Pasensya gid manti 500 pesos ning nagahulat sa aton sining winner sang SAP anniversary sa ARB mga kaaksyon. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Gusto mo bala magkabaton sang 500 pesos? Ay, abaw kanami lang, no? Kung lang ikaw sa puluyan, kagatunog ang imo sining radio, kag nagapamati ka lang sa Aksyon Radio, 500 pesos gilayon ang mabaton mo. Importante na ka padala ka diri sa ngalan mo, edad, address, kag contact number. Basi ikaw nang isa sa mga tagdaog sang 500 pesos nga cash sa kada adlaw sa pagbalik sang papremyo nga madugay mo na nga ginahulat. SAP anniversary sa ARB mga kaaksyon. Amuning kabahin sang ika-52 ka tuig namon nga anibersaryo sang Aksyon Radyo Bacolod. Adlaw-adlaw magapanagtagta sang 500 pesos mga kaaksyon ang Aksyon Radyo Bacolod sang SAP sa tanan nga mga maukod nga tagpalamati. Ini ang sulit papremyo sang special or anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod. SAP anniversary sang ARB mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Way pa, ara na siya. O sige, tirahon tanan ni. Hello, mayong udto. Ay, hello. Udto man, sir. Rex Tantong. Oh, mayong udto si taga din kagani, ma'am? Taga Purok Binuligon, sir. Handumanan. Purok Mabinuligon, Barangay Handumanan. Oo. Sino ngalan mo gani? Narcisa de los Santos. Narcisa de los Cantong? Ano to? Oo. De los Cantong? De los Santos? Abi ko de los Cantong. Daw parintihan na, ipatangad do. Dahil ko mga dir, sir, ang tip ko, sir. Ang ano? Oo. Ano to? Ang bal mo? Ha? Oh, pila edad mo gani, madam? Narcisa? 54, sir. 56? 4. 54? 54. Sige. Gai ko sang 5 lang ka mga programa kag kung kilala mong nagahandol sang programa, 5 lang ka bilog or 3 lang pwede na. Gai ko be kung nagapamati ka sa Aksyon Radyo Bacolod, madam? Ano? Utod-utod ka man. Dali lang, hindi anay pagkuha na. Ano tong number 1 mo kay kakautod-utod ka? Anong programang napamatian mo?
Dapat ipagpainting pa ang punse. Ano? Dapat ipakay ka. Wala guro ba siya? Ano kuno to action? Ano to action Henry man? Hindi klaro. Sir, gani. Kaya wala ka. Dapat ipakay, sir. Aga ka patay-patay ang... Ang cellphone. Oh, ano tong ginapamatian mo ganing programa? Action line. Action hotline isa, tapos Action Brian Morden. Action Brian Morden, tapos Sa firing line. sa firing line. At pagsubong, sir, Action Rex Cantong. Si Action Rex Cantong. Sino gani? Ikaw. Ako gani? Ikaw. Ako gani. O sige, madam, hindi na ako magpadugay. Congratulations! Ikaw mabaton sang 500 pesos. Cash ini, madam, no? Salamat, good sir. Pamati lang sa Action Radio, no? Luwas nga may entertainment ka na, may balita ka pa, may kalingawan ka pa. Thank you, gid, madam Narcisa de los Santos. Congratulations. Oh, sige, thank you, gid, Bye. South sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamatik from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. South sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat sa pagsali. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagapanginbulahan kita. Congratulations kay Madam Narcisa de la Cruz nga taga Barangay Handumanan sining siyudad sang Bacolod. Congratulations, Madam. Ikaw ang winner ta sang 500 pesos. Bantayan ninyo ang sunod pagida. Karon naman dugay-dugay. Hindi ko lang paglawagon kung anong programa niyo man na kay kada program ka inanggid ka mo bless, especially may mga intre-dre. Bago katamo sang nagpadala dre ho. Siling nila kabay pa kami naman ang magabutan. Sige lang, importante may mga intre ka mo dre. Dugay pa man mga kaksyon. May tisi anay, kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. Mag-may tisi lang alkaline. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Dayon Aksyon Radio. Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kag sa mga kaksunta malakay
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi tinagapan apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga basing para traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, ang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga Ayos. Sige sa mga kaaksyon ta, daligi lang ha, kay May Flores Alcantara. Salamat gid May Flores Alcantara, no? Kay Style Antonio Kadayday, thank you so much, Style Antonio Kadayday. Kabay pang kami mabunot, sir. Lihog ko tamyaw sa akon mama. Sir, happy birthday. Subong adlaw. Okay. Birthday Style Antonio Kadayday. Sige, happy birthday. Sino nga ni mama mo to? Way mo mabutang, no? Sige. Jose Herson Lapinighonyo, thank you so much. Jose Herson Lapinighonyo. And Mary Grace Alit, salamat gid watching from Laguna. Kindly greet lang sa family Alit sa barangay Lopesay na Morsia. Thank you so much, Mary Grace, no? Kagawa Dimbong Jocampo, salamat man, Cathy Bear. Thank you so much, Cathy Bear. Sa kay Romel Baydal, no? Niagata si Rex. Thank you, gid Romel Baydal. Thank you so much, gid. Pati Delfin, no? May lang ang pagpamati. Ngayon ko number, sir, sa promo. 0970-495-1202. Liwat, 0970-495-1202. No? Pati Delfin. Jerome Lipana, may lang ang pagpamati, sir. Jerome Lipana, kag-greet lang si Rosalie Elizalde, kag Ma'am Juliet Zeles, no? Thank you, gid. Jerome Lipana, no? Niel Brian Balawes, may lang ang pagpamati. Mayong udto lang kay Amina Balawes, Brillantes Gansa, dira sa Banwa sang Isabela, kag mayong udto man sa pamilya Gomez, kag pamilya Calaluan, dira sa Hacienda Espanya, sakop sang Banwa sang Isabela. Thank you, Gidniel Brian Balawes, no? Maria Ko, may lang ang pagpamati, Maria Ko. Kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, may lang ang pagpamati, Madam Virgia. Sa nakyang si Rosalind de Bison, kag sa iya sining pamilya. Gapamati gidnaw sa Calatrava, San Carlos, Bayarajo. Bayarajo, gali. Sige, thank you, gid. Kag Olpenda family sa Cantoray, si Palay. Thank you, Madam Virgie Olpenda, no? Alin Louie Himoteya, dira sa Linawon, Kawayan. Thank you so much, gid. Victor Togaf sa Barangay 30. Thank you, gid. Si Livy sa Abedra. Thank you so much, si Livy sa Abedra, no? And Eric Rojo Asiado. May lang ang pagpamati dira sa Quezon City, Manila. Ginatamyaw ilang mga pamilya dira sa Purok Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos, Morsia, no? Richard Tang sa Sagay, thank you so much, Richard Tang. May lang ang pagpamati da sa inyo. Kag sa iban pa nga kagrupo, no? Kagrupo. Kay Carl Christian Javier, may lang ang pagpamati sa Javier family, kag kasipong dira sa Manghanoy. Ayos. Sa kay Lorenzo Lorino, no? Sakto gid sa Rex, nga bulan sang tigkiriwi, pero ang mga tamaran, nga mga kawatan galumbayag di sa Concepcion, Talisay, gapamuno sila kon masita, sir. Bata ko, pinulihan nila. Mga pangayaw, sir, makatalagam sila. Ay, kabudlay, no?
Kay Lee Acuesta, may lang pagpamati dra sa Hacienda Lugway, Silay City. Thank you so much, gid Lee Acuesta, no? Sakay Igogma Ilabs, Willa Ilabs, no? Idol. Thank you, gid Salamat, gid Igogma. Paano to ni mag-insindihan na ini kay ang imo sining ngalan do hindi man gani pilang suli mo do hindi man ko kabalo ni, no? Ayos sa kay Steven ko Caporal, no? May lang pagpamati Steven Caporal, no? Merlido Magallanes, may lang pag-monitor sa kaya na Sinoro, Iderica Fort, sang OTTG, Hel Javier, may lang pagpamati listening from Manila, no? Thank you so much, Hel Javier. Kay Humalumina, kay Vanessa M. Mayo, kay Diding Alojamento sa Antipolo, Pontevedra, Donald Cabasag, may lang pagpamati, and John Vicente, kay Amalia Joman Briganyo, may lang pagpamati sa Barangay Handumanan, Amalia Joman Briganyo. And sa kay Alex, Sir Alex Montisa, ayos na ni siya. Jinky Dialagdon, Mr. Milili Oligo, ara naman ga monitor, kag Vicente Similiano, no? Kay Remark de la Rosa and Romar Tamayo, Hacienda Candagit Farm on duty. Guard, Mr. Tamayo. Romar, sir. Tiway gid, sir. Thank you, gid. Ayos. Sige, kaya Tia Kim Iriman. Thank you, gid. Ang iban siniway na. Nagkala dispatchar na, no? Hindi ko na makita din. Ayos. Sige, Marley Gonzaga. Salamat, gid Marley Gonzaga, no? Dad Saveria, salamat gid sa panyaga. Halindira sa Sumaga, galantaw siya sa Sumag, si Dads Averia, no? May Flores Alcantara, thank you so much gid May Flores Alcantara. Style Anton, okay. Sige. GR Tingson, may lang pagpamati, GR Tingson sa Taytay Rizal. Kag Liza Montecastro, dira sa Duha, Qatar, tamyaw ko akong duwa ka bata, si Justin Narciso, kag John Carl Narciso sa Himamaylan sa Banga 13. Ayos, dagang salamat gid, no? O sige, dali gid lang mga kaksyon, standbayan ay manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
Pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ang Philippine Society sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig. Nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa, 2 ang aton oras, kadtuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Ini may kang tanan sa motorsiklo kag trisiklo nagbungguan ay sa banwa sang Pontevedra. Bana diti subo-subo patay no kag ang asawa sini Pilason kag maki-update ta sining anay gwardiya ginbuno sa banwa sang Manapla, patay man suspect. Ining magutod lang si Arnold kag Albert Castellano ang ginapangita pa tubtob sining mga tinio, no? Basi kung may nakakilala sa kay Arnold kag Albert Castellano nga nagbuno palihog lang report sa pinakamalapit nga police station. Amo ni silang nagbuno kay Nathaniel Kabahog dira sa Santa Teresa sa banwa sang Manapla. Arnold kag Albert Castellano. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian? Aksyon Rex, why na makalambot pa sa simbahan kay magasimba kung tani ini ang mag-asawa matapos nga matabo ang aksidente kahapon sang aga dira sa may National Highway, Barangay Recreo, Banwasang Pontevedra. Patay diri ang bana nga mo si Edgar Balaod, ang iya sa asawa si Jocelyn, taga kuan ini sila Barangay Nabulaw, syudad sang Sipalay. So pag-imbestigar diri ni Police Staff Sergeant Romel Villaruel, Assistant Traffic Investigator sang Pontevedra PNP. Ang tricycle una diri nga ginamanihon ni Rocky Tagsubiron, nag-traverse kini siya o kung nagadalagan halin sa Norte Pasor, and hinali lang ini siya nga nagliko sa wala nga porsyon, meaning gusto niya magtabok sa piyak nga dalan, kaya ang rason niya diri nga nagpundo hinali man ang ginasundan sining salakyan, rason nga napilitan ini siya nga magtabok dito. Pero sa dugang nga pagpangusisa diri pagid sang kapulisan, ining si Pagsubiron nga nagamaniho sa tricycle nga may karga nga paho kay magabaligya tani, matabok dito sa piyak dalan, Action Rex, kay may mabakal paho. So likom sa ihimalo, nagapadulong man ining motorsiklo nga ginasakyan sang mag-asawa kag sumalpok gid ini sa iya. Rason nga napatay gid ri si Edgar kag ining si Jocelyn subong padayon pa nga ginaobserbahan man sa hospital, kag ang driver naman sa tricycle nga si Roque nakagwa gilayon sa hospital kag yara karon sa otoridad. Ginahulat pa ang desisyon sang pamilya sining mga nagkalama o kung napatay kag ang Pilason kung ini sila bala ang magpaariglo o kung magpasaka sang kaso. Sir, ang Edgar, sir, kaya nagarang. Tapos, ang Roque, sa Bacolod. Okay. Tapos, sir, ang tricycle na mapaigat sa tao, kaya sa tao, sir. Okay. May ginatunggan ka. Tapos, wala sa tripangod na may hosting nga kapadulong kayo.
Okay. Amo nang porsyon sa palayag ni Police Staff Sergeant William Ruel, investigator sang Pontevedra PNP. Ang iban nga balita sa Nokpo, padayon pa nga ginapangita ang nagputod nga sanday talagid lang ang pangalan nila. Arnold Castellano kag si Albert. Ini sila ang ginatudlo nga nagbuno patay sa kay Nathaniel Cabahog, 59 anyos, dira kahapon sa may Emmanuel Housing Project, Barangay Santa Ana, Teresa, Banwasang, Manapla. Ang pag-investigar diri sa Manapla PNP sa pagpanguna kay Police Major Jovito Buse Sonosia, may daanan ni silang grudges and kahapon naglinalisay ini sila labot sa point nga ti amo to ginbuno nila tub-tub nga napatay. Ang gingamit pa nila nga pagbuno diri Action Rex sa screwdriver sining duha ka mga suspitsado. So karon padayon pa ni sila nga ginapangita pero ginaprepara naman ang kaso sa duha ka ti na kilalaan man sila. Pakaronan ko ang tingog ni Buse angot sini Action Rex siya. Pakaronan tudugang sapon may ginbuno man to sa Isabela Hua. Nga isa ka manog luto katinapay kag isa ka tricycle driver Pilason. Balita sa Nokpo, Action. Mo din nag-report ko na sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3 ang nagasuporta sa katulanan ta, especially sa marubog na nga tiyempo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Eric Magbanwa sa BCPO minor de edad nga natiruhan kag napatay kagabi sa barangay 36 ginaligar masupog nga kawatan nga nag-operate sa Bacolod. No? Sining sangaton sining nga mga kapulisan. Yaring kauntan sa report ni Action Eric Magbanwa sa BCPO. Action Eric. Oh yes, Action Rex, dali na gidlang. Dali na lang magpangutong. Ang oras mo, no? Gani. Di dasa na lang. Oh, halahan na lang sila na. Halahan na lang kay Subo Action Rex ginatutukan sa station number 1 ni Police Major Ramon Sarona. Ining panibag-ong shooting sila kanagluntad kagabi dira sa iya area sa may barangay 35 nga nagresulta gid sa kamatayon sang isa ka 17 anyos nga minor de edad. Action Rex. Now sa madalong mapoposisa sa station number 1 initially nga do kilala ining kabatan ang ining biktima nga may mga kaso gani previously diri sa may station number 1 apang wala pa mag-prosper ang kaso bangod nga hindi man siya mapriso sa iya sini nga edad bilang isa ka minor de edad. Action Rex. Pero sila ni Police Major Ramel Sarona nga posible ang duha ka mga persona riding in tandem ginanantaw nila ang posibilidad nga pasigin sugo ini or ginbayaran nga patsyon ining 16 anyos nga posible ginatan-aman sa pulis naton nga sakit ini sa ulo sa mga nanging biktima sa sadto sa pagpangawat. Action Rex. In fact sining kanini Police Major Ramel Sarona duha ka bulan na nakaligad may gin kawatan ini siya nga isa ka persona sa nga kwarta nga naglabot sa 9,000 pesos. In fact ining kawatan niya ang natakpan man gani sang pulis sa kaso sa illegal possession of prohibited drugs o kondroga nga karon sa custodial facilities sang police station number 8. Yari si Sarona sa interview sa Action Radio.
Namigo sa investigation ka nga mga tumas ago may ginkawakan daw ni sa kwarta. According to sa tatay niya, amo to ang posibilidad niya ilagtanan sa pagtiro patay sa bata. Your engaged na investigaran pa niya amo nga informasyon ang ginapay niya sa amon ay bakit may posibilidad gid niya amo ni ang anak motibo sa pagtiro patay sa iya. Dakog ito nga amount sir, ang kwartang ginкawat siya? According to sa tatay niya, mga 9,000 daw. So, siya ang gitpasibagdan daw sa kambal sa tatay niya gagawat sa kwarta. Pero pag natabo daw itong pagkadula sa kwarta, ara ang biktima kag ang nadulaan sa kwarta o ganay sila. Na-identify na rin ni sir ang nakuhaan sa kwarta, nadulaan kwarta? Yes, na-identify na natin kag ara siya sa prison. Na-prison na siya kaya nadakpan sa baybat operation sa Station 8 last year. Pero nadakpan na gini siya sa baybat operation ang nadulaan sa kwarta na nag-aligar nga ginsuha sang biktima. Ano sir, may ginsugo ang suspect ni? Ano man? May posibilidad niya basi bala may ginsugo siya nga amo na gimbestigaron pa namon kay sa pagcheck namon ang nadulaan sa kwarta na preso na. Aksyon si Police Major Ramesh Aruna ang hepe sang Police Station number 1. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magmanan nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Eric Magbanwa gikan sa Bacolod City Police Office sa iluhan tanay si aksyon Roger Gotib naman sa siyudad sang Cadiz. Membro sang SPG nga nagapangatubang sang kasong rape na proseso na mga makapiyan sa subong adlaw kag City Health Officer Dr. Victoria Ibanez nagpangayo pasensya sa nagpila pang wala malabutan sang bakuna nga Johnson & Johnson. Yaring kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, nag-proseso sa subong adlaw sang piyansa o matigayon nga makapiyansa ang membro sa Highway Patrol Group na sa rin sa itong tinariktan nga Martes ginaristo sa makatapos sa kapulisan sa kasong rape. Nagipasaka man ang kaso pagka Miyerkules. Ang kaso nga ini nga paghimulos may kantanan man sa kaso sa Republic Act 7610. Ang konfirmasyon halin sa mismo Chief of Police ang siyudad sa Cadiz Police, Lieutenant Colonel Rocky Diciar, may kataran sa status sa sining pagpiyansa. Sa ngayon po, nandito pa sa custody ng police station natin. At ngayon po, baka i-process nila yung kanyang bail. So, available pa rin kaso? May bail po na nilagay yung si Judge Gwendolyn dun sa kanyang kaso. Alam mo natin sir kung magkano yung bail? Nasa 200,000 po yung bail. Pahayag sang hepe sa kapulisan sa siyudad ng Cadiz, may mga report nga nakapiyansa na ining pulis katong nagligad nga si Mana pa pero hindi na matuod kundi nga subong palang adlaw maga-process sa pag-bail kay available man ang among kaso Action Rex. Sa piyang kabahin, nagpangayo ka sa pasensya si Dr. Maria Victoria Ibanez, ang Secret Officer sa siyudad sa Cadiz, may katalan sa sining pagdugok sa tao sa itong Biyernes o kung labinagit sang Sabado na sa wala initanan makumudahan sa pagbakuna sining Johnson & Johnson. Sunod sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez sa interview sa Action Radio. Bali, amo na nagpapangayo ko pasensya sa tanan na taga-Cadiz. Actually, ang aton nga vaccine for priority group sa Sir Germo. Tapos ang ulihin na last 2 days, ayawan na kami panawag sa mga senior citizens. Daw, nang laka na bila ang tapos so ginamatamat namon open sa mga may comorbid. Eventually, may mga napasulod kami ng mga essential so gina-train na namon dala. Nang gahulat lang yan kami rin basta nasawayan kami sang province kaya di pa dapat pwede gid kay priority group pala dyan. Ang pagpayag ni Dr. Maria Victoria Ibanez, subong adlaw may ara nga second dose sa Sinovac kag malambot pa ini pagkat sa Miyerkules ang man ang AstraZeneca. Wala pa may baluan kung wala may ara nga Johnson & Johnson mag-aabot nga mogid ang may ginahulat sa mga pumuluyo agod sila ang pabakuna. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat ginaksyon Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa rin ang ato sining counterpart ang Aksyon Radyo Iloilo. Kaupod na dito si Aksyon Mario Hilonggo. No? Welcome Iloilo. May nga po Aksyon Mar. Sa sea travel, so basta inbound i-suspend anay ni Mayor Tranya until August 8. Ang kanang aton nga Aksyon Radyo Bacolod sa aton nga region-wide tandem broadcast. Mayong hapon, welcome Bacolod! Mayong hapon, Dol. Kamusta? Daw effective gid buwas daw hindi kamo ka pasulod dahon. Ano gid ang plastada, Dol? Ginahulat pa namon Abdol ang final nga executive order ni Mayor Treñas, pero sa report kaina sa aton nga City Hall Beat reporter Action Jeremy Ventar, si Mayor Treñas nagpagawa sang statement nga umpisa buwas August 3, no? Martes until August 8, Domingo, ma-implement kami di sang hard lockdown. Hard lockdown in the sense nga ang mga non-essential establishment siraduhan. Okay, although nga nagligad pa man ang hambal nga siraduhan ang mga non-essential establishment, pero mayara ginabi sang iban nga medyo nagakawat-kawat na bukas. Kasi sa mga tempo kinanglan mo man nga magpangita sa palangitan-an mo. Ang total liquor ban, wala sang consumption kag wala man sang baligyan ay kagang kutob sa mga inbound nga travel pasulod sa Iloilo City, flight ang biyahe sang eroplano kag barko suspendido anay until August 8, Abdol. Pero ang biyahe sa fast craft naton kay daw may kakulang gid sa koordinasyon ko, no? Siling sang Philippine Coast Guard, ang pagbiyahe bla sang fast craft kag roll on roll off dira sa Dumangas, Iloilo, daw may diferensya ko, no? But kung may koordinasyon nga gakatabo, pero may biyahe man sa gyapon fast craft and roll on roll off, Dol. Ang ginahulat naton Abdol, no, ang final ba lang ipagwa nga executive order siguro within the day kasi buwas na ng effectivity niya mabalaan ta na sa kaundan sang executive order ni Mayor Treñas kay kaina nag-try kami nga maka-interview kami Mayor Treñas o galing kay ara sa subong sa meeting kay no kung nga pwede ta ma-check, no, ang linya ni Mayor Treñas. But initially, amo na Abdol, within the day, mapagwa siya sang executive order regarding sa pagpaidalom sa Iloilo City sa hard lockdown, Abdol. Gani man ti kun hard lockdown ang pag-istoryahan ti mas magulang ginasastanan kay hard lockdown mo. Pero ti depende pa na sa executive order nga ipagwa ni Mayor Jerry Triñas kag ni Gob sang gobernador ninyo dira sa probinsya sang Iloilo. Kay diri kami wait and see man lang kung hindi kami katabok na within isa ka semana ti okay lang na, Dol. Importante da ti mapatuman talang dang nagakaigo nga kasuguan after na lang 1 week siguro matabo kami da, pero kung may mga importante gidabot kung paano kami ka sulod dira sa inyo, Dol. Muna ang balantayan naton kasi nagakahangawa abi ang amon ding alkalde sang Iloilo nga basi bala kon magpariyo to kita mo to ang mga pictures nga nagalalapta sa social media nga daw mga sa Cebu to bala nga daw ara na sa ano to sa pilit na lang to sa sagwa sang hospital to, isa ka private hospital na bit na lang tong mga tangke to, Abdol. Gani man itong oxygen to nga sagwa na sang ospital to. Gani man mas maayo man Dol nga bisan paano makapreparar man kita dira. Sa siyudad sang Cadiz, Dol, 2 ka kaso sang beta variant, no? Beta pa lang, Dol, wala pa delta. Beta, pero siling sang alkalde, si Mayor Salvador Bading Escalante, way man sang kabalakan ang mga Negrosano na Bacolod nun nga maglapta ang beta variant halin sa Cadiz kay Kuan Manila, kontrolado, apisar nga ti bisan paano may apilasyon ang City Health Officer nila dito sa siyudad sang Cadiz, bangod man nga bisan
Bao kay nagapangayo gid pasensya kay kadamo sa nagpila, way gid malabutan sila dol ang mga bakunahan. Tinagpangayo pasensyang City Health Officer sang syudad sang Cadiz. Now diri sa probinsya, karon nga temporaryo nga ginpauntat ang pagbakuna sang kapin 700 ka personaho sa Negros Residences kay daw may gamay lang itadlungon si Dr. Ernel Tumimbang, pero buwas ginasigahuman nga magpadayon ang vaccination, no? Kag isa man ka minor de edad di dolho na tiruhan ka gabi sa barangay 35 sining syudad sang Bacolod, ginaligar nga ti masupog nga kawatan ini nga nag-operate diri sa syudad ti ginlabayan lang ni sang riding in tandem kagin pusangan man ho, patay man ining biktima dol. Grabe nga mga balita daya sa inyo, may mga mode nga simpo, may pinamatyan, may pamatyanay pa. Kung sa bagay diri sa amon may natabo man na sa banwa sang Lambunaw. Pero diri sa amon sa Iloilo, Abdol, ginapabalot lang ka, basi balaton magkadto ka sa City Hall na monde. Kung hindi ka fully vaccinated, hindi ka pwede kasunod, Abdol, effective today. No? For 1 week, kung hindi ka fully vaccinated, hambal ni Mertranyas, hindi ka pwede makasunod sa Iloilo City Hall. Abdol, may amo ka muna da, Abdol? Ay, gali ka, diri sa amon do ka-okay man, may limitasyon lang galing man diri sa amon, at timinsindihan man ang bagay, pero kung hindi ka sulod din na mga transaksyon, abing taga Iloilo da, Dol? Kaya fully vaccinated, yung may transaksyon ka sa Iloilo City Hall, ngita ka to sang fully vaccinated, kagamoto pa transaksyonon mo to sa Iloilo City Hall, Abdol? Gali ka. Diri sa amon, daw ay pa makapagwa si Mayor Evilio Lunardia sang kasubong sinanga ang nakabaksin lang among makasulod sa City Hall namon diri sa syudad, no? Basi kon sa masunod guro nga mga inadlaw man, mapagwa man na sila kay daw amo naman ning uso. Subong mo nga hindi ka vaccinated, hindi ka mga transaction, hindi ka makasulod sa mga areas, dapat nakabaksin ka, Dol. Ikaw nakabaksin ka na, Dol? Ati, why pa man gali amo na gani ang aton nga pamangkot. Ati what if abikro ko importante ka, like for example, kung hindi ka fully vaccinated, halimbawa kung naka-first dose ka lang, naka-first dose ka pa lang, importante dito katuan mo, makadto ka to City Hall, to may process ka, kaya deadline. Paano ka maka-transact official business kung di kaya fully vaccinated to? Ano ang matabo sa ibang nga mga transaksyon nga tama gid ka importante? Like for example, deadline abi mabayad ka sang imo nga tax abi sa syudad. Di ba? Ma-process ka sang imo nga may napatay abi sa inyo, kay kinanglan mo ma-process ka sang death certificate sa City Hall. Kay hindi ka fully vaccinated, hindi ka maka-transaction to, Abdol? Gani, no? Ambot kung paano na nila i-threat na kung ikaw lang isa kag may transaksyon ka, way ka pa na baksinan. Kay ang baksin subong bisan din ka man guro magkadtog problema sa vaccination process, especially nga ang iban kadamo na nagpilila. Dol mo, hindi lang daguro sa inyo, diri samon, perti man ang pila diri, pero hindi malabutan baladol, amo na galing kay kung i-required nila ang isa ka persona nga kung fully vaccine ka, kag makatransact ka na, ang wala iya mabaksinan, hindi pwede ka transact. Ambot ko na nung magwa sinidol, Action Mar? Ang isa ka dako nga problema, pinasubong, kaya daw sabay sa uso ning nagkatabo nga sitwasyon subong Abdol, no? Kung imagine, kung ikaw hindi kaya fully vaccinated, kag pagkatapos may importante ka, no? Natural siguro may problema kasi na kasi paano mo na makapin pa kung may ginadalian kag kinanglanon mo giti process, paano abi naman, Abdol? Gani man, alang-alang isalig mo na sa iban nga tao na baksinan ang imo ya personal nga transaksyon. Ay, daw kadamo lang daw. Hindi ko maintindihan kung nanong gagatabo subong sa siningga vaccine. Importante lang na dola, kung may vaccination, gidman nga magtupad diri sa aton, AstraZeneca man na, daw Moderna man na, or
Sinovac man na kag J&J man da or Johnson & Johnson man da mapabakuna ta dola. Importante da nga tanan mabakunahan bla may vaccination gidol nga matabo diri sa aton ho sa syudad sa syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental kag dira sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo dola. Kaya problema kung mapabakuna lang yung paghambala niya, why did problema? Damo sang luyag na nga magpabakuna. Ang problema dira, ang availability sa bakuna nga i-bakuna si mo, Abdol. Amo na gani, Dol, amo nang problema. Damo ang availability sang vaccination dira kung bala anong klase da kay daway manggakahubas ang tawo Dol kadamo man sa gyapon. Damo na gid actually ang mapabakuna subong makita mo lang sa mga sa vaccination center naton kadamo nakatama sang luyag magpabakuna galing kiting bakuna wala pa mo gakahubsan man ta ay perte kag gina-report ko lang dadol sa imodang PDL diri sa syudad sang Bacolod ang mga preso namon bla sa duwa ka jail facility diri sa syudad sang Bacolod yara na sa 99% dol nga na bakunahan na ni sila ti mga 1% na lang dol kag tanan nga mga preso na bakunahan na dol. Ati mayo daya gani sa inyo kay ang mga preso na bakunahan na diri sa amon ang mga maestra gani daw way paya ka babakuna no ting iban gani nagahulat man kadagalibog man mas nauna pa yung iban kumpara sa mga kaparyones sa mga manunudlo naton. Anyway ilang taon pa sa masunod kung ano ang matabo ni no kay gina-check namon di sa mga sektor bala like DepEd sa education sector sa ibang mga sektor ni aksyon Rex sa parte ni sa bakunahan. Tiko nang sa inyo da kakaubusan sa bakuna nagadinaguso sa amon di terrible man nagdiga dito sa Banuasang Ahoy Banuasang Ahoy Johnson & Johnson to ang ginbakuna ang vaccination site mabukas alas 8 sa aga alas 12 pa lang yun sa tungang gabi may gapila na mo para nga magpabakuna tikinas ang aga pa nakabato naman kita isang reklamo sa Liganes ko no terrible man kina why na hindi na masunod ang physical distancing ng mga minimum health protocols why na gakadula sa vaccination site Abdol. Ang isa ko di ka nakita dol kay daway kita diriya bakuna nga aton gidya lang kita ga manufactured ga dinaguso nang ga pabakuna pero dito ya sa Kingdom of Saudi Arabia siling sang isa tadi ka minsahero toho porti kahinay gidiriya sa KSA kuno kadasig lang sa bakuna ay porti sige dol alang-alang ko galing sa Tiyempo dol ho masaruman dumana kay balaan mo nga ang aton Tiyempo abi permene igham na ning aton nga langat mo Abdol. Amo gani dol do pag igham mo do tapos na bala mahulat kami dol kung anong mga advisory ninyo drang matabo sa meeting da kag ti ang hard lockdown lang ginatawag ninyo da kung anong matabo man ti tabok man kami da sa Iloilo dol mo. Problema bantay-bantay ka lang kay message sa high set sa may tulad medyo i-alert mo lang ang imong nga cellphone nga touchscreen kay i-message sa ikaw para nga daw high set na Abdol. Ati labing maayo gidol kay para mapalimton taman sa mga taga syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Thank you gidol. Sa aton nga region-wide data de Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid sa aton sining counterpart ang Aksyon Radyo Iloilo kaupod ta dito sa Aksyon Mario Hilonggo. Mga kaaksyon daw kalang-alang gid sang oras ta makabulig sa constipation. Yes, ariho makabulig gid ni sa constipation manti ang constipation is a mother of all disease.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kahintangan, responsable at pagbalita, pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga suwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, pag
ka sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palanggan. Sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:45 at oras. Sige, dali, gidlang mga kaaksyon na alang-alang kita sa tiyempo. Sa ato sining pagpangalagad. Anyways, nag-aagda na kita sa masunod nga programa. Ang aksyon na This is My Life o podcast aksyon, Welma Sugaton. Salamat gid sa inyo sa nga pagpakigupod sa isa edisyon sa Aksyon BBB. Salamat gida. Ako naman ang inyo sa aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,